mga ka-K5 sa malinong nga kagabihon, mga residente sang Barangay San Juan Molo nagkinarankaran matapos nagluntad ang shooting incident. Makita sa kopya sang CCTV ang naka-jacket kagin pahayag amo ang suspect nga si Chris Castro, samtang nakaluab amo naman ang biktima nga si Frederico Flores nga nagpukutay ka nagresulta sa pagpanglutang sa Zone 3 Barangay San Juan Molo. Alas 7 sang gabi, Enero 30, sang natabo ang krimen sa diin natiruan ang biktima sa nawala nga dughan kag sa gusok sini. Base sa residente, alas 10 sang aga, Enero 29, ginapasuni nagabike ang biktima kag nabungguan ang iloy sang suspect nga nagresulta sa yawyawanay nila nga duha. Pagay nga ginkaakig sang suspect kag amo ang nalantaw rason sang insidente. Sunod naman kay Police Captain Ryan Christ Inot, officer in charge sa Molo Police Station. Matapos ang krimen, nanago ang suspect sa isa ka balay nga malapit sa ginuntaran sang insidente kag natigayon nga naaresto. Samtang nagpahayag sa pulis nga nagahinulsol siya sa natabo kag ginaprotektaran ng sini ang iyang iloy nga hindi pagbuhatan sa malain. Base sa pagpungusisa sa pulis, may anay na nga isyo ang duwa. Anay naman nga barangay tanod ang biktima kaging kakasang kapitan sa barangay bangod sa reklamo sa mga residente na hanungod sa pagpanakit sang kabataan kag nagapabukol sang pusil. Samtang ang suspect may kaso naman nga homicide. Wala na recover sa crime scene ang armasotang, samtang ang biktima ang padayon pa nga ginabulong sa ospital. Siya kaya mamisa naman siya na magkaotan sa atong sa consumer. So pagka lupit na mo sa iya na istorya ka sa mataro nag-decide siya nga consumer para kung ma-explain naman ang side niya. Pag mga ka-K5 sa pilalang ka mga inoras, natigayon nga na-aresto sa kapulisan ang suspect. Balita nagikan sa area sang Molo. Ako naman si ka-K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News of Town. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.